Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga tensyones para sa pagsaulog naton sang ikalima nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag nanday o kung sa kalag ni Beltran, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Donde Ledesma. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro and Bigona family. Para sa kalag ni Clarita, offered by Mama Grace. Para sa kalag nanday, Estelita, Alfredo, Fernando, Amparo, Mauro, kag Armando, offered by Malan and Tilatori family. Para sa kalag ni nanday, Stanislao, Gertrudes, kag Isabel, offered by Victoria Pison and family. Thanksgiving, offered for the birthday of Blessy Hualde last February 6. Thanksgiving is offered to Leon, Joe, and Leo Jimenez for good health always, offered by Joanne Argilio. Thanksgiving is offered for the 45th birthday of Giovanni Johnson today, offered by Delia and Johnson family. Kag ang aton yung mga sponsors, Mrs. Lourdes Taberao and family, Mr. and Mrs. Aisa Kapauan and family, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mr. and Mrs. Roger Amagen and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Alberto Escarrera and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Leonor Tabuyok and family, kag Mrs. Delia Johnson and family. Sa aton Ebanghelyo subong, gintawag ni Jesus ang iya mga gintutunan nga asin kag kapawa sang kalibutan. Kung daw ano ka importante ang asin kag ang kapawa sa pangabuhi, amuman sini ka importante ang pagtuo sang mga sumulunod ni Kristo para sa mga tawo. Paagi sa ila maayo nga mga binuhatan, makilala kag dayawon sa mga tawo ang langit nun nga amay. Ipangamuyo naton niyang asin sang aton pagtuo, indi gid maarat, kag ang kapawa sini indi gid madaog sang kadulom. Kabay pa nga kita mangin saksi sa Ebanghelyo para sa himaya sang Dios sa amay sa langit. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father John Tadifa. Panay magtindog ang tanan, kaya magupot sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa Diyos katagpo
ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Magyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon naton ang aton mga sala, agod nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo sa sining kalimang nga Domingo sang tuig. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa, nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles ka mga santos. Sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya, himaya sa Diyos sa kaitaasan, kasanunang paghinahit sa mga tao na malayo sa kamumunod. O Ginoong Diyos, halika langit nun, Diyos nga Makagagahang sa nagadayo kami sa imo nagapangingulahan kami. Nagasimba kami sa imo nagahimaya kami. Nagapasahalamat kami tanan sa imo. Bangod sa gapo mo na himaya. Himaya, himaya sa Diyos sa kahitaasan, at sa duta pag-ibig sa mga tao na may maayos O Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Diyos nga Ama,
Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon, nagpatulang amon pag-ampo. Ikaw ang nagalikod sa tuos ang Diyos na Ama. Maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kaligtasan, kagsagol na kaligayahin sa mga tao na may nais ni kabubuto. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Ama. Mamamuyo kita. O Diyos, nga mo namay, nagasalig kami sa imo lamang nga pagbulig, tungod sa imo amay nga paghigugma pini, bantay kagtabangi sa gihapon ang iyong panimalay. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa nga Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Amo ini ang ginsiling sang Ginoo. Hatagin ninyo ang mga ginagutom sing kalanon, kag abrihin ninyo ang inyong mga puluyan sa mga imol nga wala sing balay. Hatagi sing bayo ang mga wala sing ginasuksok, kag indi magbalibad sa pagbulig sa inyong mga kaparentihan. Dayon ang akon kaayo magasilak sa inyo, kaangay sang nagabutlak nga adlaw, kag ang inyo mga pilas magaayo gilayon. Magaupod ako pirmi sa inyo, kag magaluwas sa inyo. Kunyara ako, maapinan kamo sa bugos ninyo nga palibot. Kung mga muyo kamo, ako magapamati sa inyo. Kung manawag kamo sa akon, ako magasabat. Kung untatanan ninyo ang pagpamigos, pagtamay kag tagsa kahambal nga malain, kung hatagan ninyo sing kalanon ang ginagutom, kag busgon ninyo ang nawad-an, dayon ang kadudulman nga yara sa inyo palibot, magasanag subong sang udtong adlaw. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Diyos. ang kapawa nagasilak sa kadudulman para sa maayo nga mga tawo. Ang kapawa nagasilak sa kadudulman para sa maayo nga mga tawo. Ang kapawa nagasilak sa kadudulman para sa maayo nga mga tawo, para sa mga maalwan, maluluyon kag matarong. Bulahan ang tawo nga maalwan sa iya mga pagpahulam nga wala nagadaya sa iya negosyo. Ang kapawa nagasilak sa kadudulman para sa maayo nga mga tawo. Ang mga ayaw nga tawo indi gid mapaslawan, indi gid siya malimtan.
Wala siya nagakahadlok sa malain nga mga balita. Ang iya pagtuo malig-on kag nagasalig siya sa Ginoo. Ang kapawa nagasilak sa kadudolman para sa maayo nga mga tawo. Wala siya nagapalibog ukon nagakahadlok. Nagahatag siya sing maalwan sa mga nawad-an. Ang iya kaayo wala sing katapusan. Mangin gamhanan siya kag mangin talahuron. Ang kapawa nagasilak sa kadudolman para sa maayo nga mga tawo. Pagbasa gikan sa nahaunang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, sang pagkadto ko sa inyo sa pagwali sang tinago nga kamatuoran sang Dios, wala akong magamit sang madalom nga mga pulong ukon sang mataas nga kinaalam. Kaysang dira pa ako sa inyo, nagtapat ako nga kalimtan ko ang tanan luwas si Jesucristo, kaglabi na gid ang iya pagkamatay sa krus. Gani, isang pagkadto ko sa inyo, maluya ako kag nagakurog sa kahadlok, kag ang akon mensahe kag paghambal, hindi paagi sa may luhon nga mga pulong sang tawhanon nga kaalam, kundi paagi sa gahom sang Espiritu sang Dios. Gani, ang inyo pagtuo wala mapasad sa kaalam sang tao, kundi sa gahom sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panigmagtindog ang tanan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maganda kita tanan sa hallelujah. Ako ang moang kapawa sang kalibutan, siling sa ang Ginoo, ang nagasunod sa akon, may kapawa sang kabuhi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maganda kita tanan sa hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maganda kita tanan sa hallelujah. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa santos nga ebanghelyo, suno kay San Mateo. Imayan sa imo, Ginoo. Sa Jesus nagsiling sa iyang magintutonan, kaangay kamo sang asin para sa mga tao, pero kung ang asin hindi na maarat, wala na sing paagi nga mapaarat pa ini. Wala na sini, o wala na inising pulos, kundi itampok sa dalan, kag tapakon sang mga tao. Kaangay kamo sang kapawa para sa kalibutan. Ang syudad nga napatindog sa ibabaw sang bakulod hindi matago. Wala sing tawo nga nagasindi sing suga nga takluban man lang niya ini sang sulukban, kundi ginabutang niya ini sa tulungtungan agud maiwagan ang tanan nga yara sa balay. Subong man, dapat ninyo pasigahon ang inyo kapawa sa mga tao agud makita nila ang inyong maayo nga mga binuhatan, kamagdayaw sila sa inyo amay nga yara sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo.
Kaangay kamo sa asin para sa mga tao. Kaangay kamo sa kapawa para sa kalibutan. Hinigugma nga mga utod, mga elemento nga makit-an naton sa kalibutan, asin kag kapawa. Ang mga elemento nga ini may kabaliktaran sa ginatawag naton personal and communal witnessing. Kabaliktaran hindi bangod kay malain, kundi ang pag-agda unang kasubong sang asin nga ara lang dira unnoticed pero nagahatag sang sabor. Buot silingon, wala masyado balandra sang ginhimo nga maayo pero nagahatag kay nagahimo sang isa ka dinuto nga manamit. Sa umuman ang aton nga kabuhi Kristiyano, ara kita dira, wala kita nagapadayaw-dayaw sa aton hinimuan. Apang ang aton nga ginahimo, nagapatinad ka nagapamaayo sa kahintangan sa aton katilingban. Sa piyak kabahin ang kapawa, di of course basta magsiga gani, buot silingon makit-an gid ina, no? So anong buot silingon? Ang aton nga pagkakristyano dapat mangin masanag nga giya para sa iban. So sa aton pa, bisan nga wala naton ginabalandra ang aton ginahimo, pero tamaan ka klaro nga ang aton kabuhi na santo sa kabubuton sang mahal nga Dios. Do kasubong sa kapawa, hindi matago, no? Bangod gani kay hayag ang kaayo ukon kaalwan nga ginasiling sa nauna nga balasahon kung ano ang itsura sang pagkamaayo, pagpahulam nga wala nagapamintaha, paghatag sang bulig sa mga tao nga nagkinahanglan, kag mga kasubong sini nga mga akto sang pagkamaalwan. Hinigugma nga mga utod, asin kag kapawa. Hindi lamang asin nagahatag sang sabor. Ang asin nagahatag man sa tawag naton preserve. Pag makabig naton preservative, hindi madali-dali madunot. No? Sa una wala pa uso refrigerator. Kung damo imo tuloy, no? Di gina buro, no? Bukod na di na namit turoy ang namit ka buruhon, no? Hindi ang tabagak, no? Na ti asin ang naga-preserve, karne ginaburo, no? Agud nga hindi dali-dali madunot, no? Subuot silingon, hindi lamang nagahatag sang sabor, kundi naga-preserve, naga-preserbar sang kaayuhan. Di daw amo ini ang aton kabuhi Kristiyano. Siling ni Jesus, asin kamo, nagahatag sabor, nagahatag sang pagpreserbar, agod hindi mangin malain ang kahimtangan sang katilingban. Kapawa, kung wala sang kapawa, hinigugma nga mautod, madali kita madasma. Bawan time ang mga seminarista tigabi na nagabala mo ukon ara ka sa seminaryo, ang imo nga obra mulumanghod lang sa police commander, no? Nga dapat from time to time check upon mo ang mga seminarista, no? Kay basi nga tion sa inugtulog wala pa sila nagatulog kapin pagid kay mga teenager, mga imurusgan nga mga kabataan, mga laki pa, di dapat i-check kay basi nga may ginahimo nga kamalamalahan. Bawan time nagsulod ako sa isa ka dormitory, sirado ang pertahan, no? Ti ginawa ko kaduso, hindi maduso, no? Kay ti dulong, no? Simpre ko naga-check up ka, hindi ka man sagay pang flashlight kay madakpan kanila, masiling na aris pater, no? Di maalaplaag sila dayon kag mga panago naman, no?
balik ko na abi sa ilang nga katri, no? Di pasimple lang ako. Ba ano man gad ti kay wala ko sang dala sang flashlight, no? No, sa bagay nga last night sa nag-check up ko nagdala na ko flashlight, no? Hindi ba na abri ang pertahan? Kay gali mo gin balabag nila ang basurahan sa pertahan. Agod niya kung may magsulod, mabalaan nila nga may nagsulod, no? Di wala ko makitaan bagod gani kay wala sang kapawa, no? Dali kita makasandad kung wala sang kapawa, no? Tinigog mga mautod, ang aton katilingban, ang aton panimalay, dali makasandad buo silingon mahulog sa kalaglagan sang kalainan kung wala sa nagaserbe nga kapawa, no? Amo na gani nga ang tatay among haligi sang panimalay buot silingon kapag-on yang ginahambal gid nga suga sang panimalay amo ang mga nanay, no? So buot silingon ang last to become the bad example in the family, kung bad example ang tanan-tanan, wala liwan kundi ang nanay. Siya ang pinakalas nga gina-expectar nga magdala sang kalainan sa sulod sang panimalay, no? Kay ginagkabigan ni nga kapawa hustugin man, no? Kung ang mga iloy nangin matutom sa ilang abuluhaton, kung kaisabi san daw ano pakalampingasan ang bana, no? Makabawi-bawi gihapon o kung makatibawas, no? In my many experiences sa kabuhi panimalay, mga mag-asawa nga nagapalapit sa akon, ang saving factor per me amo ang mga asawa nga nangin padayon nga nangin matutom, padayon nga nangin kapawa para sa panimalay, no? Nakalampuwa sa mga gumuntang mga pagtilaw, bisan paano pa na imagine yung nga pagtilaw, bago kay nangin kapawa ang iloy, nakalampuwas ang panimalay. Tigani, hindi lamang to of course ang mga iloy ang may responsibilidad tanan, no? Pero kung wala na gid, no, kabay pa nga ang mga iloy hindi magpiraw ang inyo nga kapawa, no? Nga magdala sang giya sa sulod sang panimalay. Balik kita sa asin. Ang asin, sal sa Latin, amo ini ang etymology sang tinaga nga salary. Kaysang una, wala pa uso kwarta, mag-ubra ang mga tao, ang inasuhol, asin. Dugay-dugay na, no? Nga ginagamit ang asin bilang kwarta. Pero naabtan pa yan namon, kaysang una sa Liganes, damo sang asinan, no? Nakasubong man diba sa inyo, no? Sa San Rafael na portion, especially Mandurriao, damo sang asinan, ti nagabuli kami sa asinan. Pagpuli namon, kung hapon, ang amon nga do sweldo, ti isa ka plastic bag nga asin, no? Ti supton mo na, no? Sa isa ka summer makasuptot ka sa mga 2 ka sako. Ti good na para sa bilog nga tuig, no? Nga galamiton, no? Subot silingon something of value, no? Something of value. Ang Kristyanismo, ang atong pagkadisipulo ni Jesus, something valuable. Ganit tipigan naton, andaman naton, ang aton bunyag nga naghimo sa aton nga anak sang Dios, valuable, malahalon. Gani hindi naton paghimuon nga baratuhon. Kaangay kita sang asin kagkapawa sang kalibutan. Kabay pa sa aton paghimo sa maayo sini ni Jesus, madayaw ang aton amay nga yara sa langit. Ang tanan nga kadayawan aton ginahatag balik sa mahal nga Dios
paagi sa aton kabuhi. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios amay nga makagahom sa tanan, magubuhat sang langit ka sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo ya anak kabugtong aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginansang sa krus na patay ka ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikato kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga utod, kinahatagan kita sang Amay, sang bag-o nga kabuhi, pagi kay Kristo Jesus nga nagkari sa pag-ayo kapag hatag sang iya kaugalingon sa krus para sa aton kaluwasan. Sa dako nga pagsalig mga muyo kita nga nagasiling, tungga ang amon pangamuyo Ginoo. Amon pangamuyo Ginoo. Para sa simbahan, ang banwas sang Dios. Kabay pa nga siya mangin asin, kagkapawa sang kalibutan. Labi na gid sa iya pag-ampin sang kabuhi sang tawo, kag sa iya katarungan nga mabuhi nga may dignidad, kag may kahilwayan. Mga muyo kita. Tungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga nagapamuno sa amon pungsod, kabay pa nga untatan nila ang pagpamigos, kag ang korupsyon, kag buligan ang mga ginagutom, kag ang mga nawadan. Mga muyo kita. Tungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga masakiton, kag may halit sa lawas, kabay pa nga mabatyagan nila ang pagtabang sang Dios, kag pag-ulikid sang mga tawo. Mga muyo kita. Tungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga misyonero kag misyonera nga Pilipino, kabay pa nga maghimaka sila nga dalhon ang iwag sang ebanghelyo sa mga tawo nga nalikupan sang kadulom, sang kahadlok, kadalok, kag kapintas sa bisan diin nga lugar nga ginpadalhan sa ila. Mga muyo kita. Tungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa nagapanglakaton sa dagat, sa dalan, kag sa kahawaan, kabay pa nga amligan sila sang Ginoo, batok sa tanan nga katalagman, kag kabay pa nga batunon sang Ginoo sa kalipay sang langit ang amon mga pinalangga nga nagtaliwana. Mga muyo kita. Tungga ang amon pangamuyo Ginoo. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton katilingban kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Tungga amon pangamuyo Ginoo. Langit nun nga Amay, pamatii ang amon mga pangamuyo. Himua kami nga imubanwa nga nagabinuligay, kag may tagipusoon nga malapit sa maluya kag nagaantos. Kinapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Aton kabuhi sa Diyos nga nagtulang, kag aton
Magpangamuyo kamo mga utod, agud ang akon kag inyong nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batunta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot sa karayawan kini sa ngalan sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga manamay, imo gintugang tinapay kag bino sa pagpabakod sang amon kaluya. Pamati ang amon pangabay, kag bayluhi ini sang sakramento, nga nagahatag sa amon sang kayuhan nga wala sing katapusan. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos ka pamaygid. Takus kagangay gid, igo kag aposlanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamahanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya pagkatawo, ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya pag-antos, ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ng kabuhi nga wala sa katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo o amay, iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angeles kag sa mga santos, nagaamba kami sa walay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Diyos na labing gamanan, angay na pagsimba ko. Sana sa kahitasan, sa kahitasan, dayagon ng nagkakalit sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana sa paitasan. Hosana, Sana sa kahitasan, sa Santos ikaw nga todo Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot, agud na mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-mihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaon sini, kaini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling,
magkuha kamatanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, magkarika, Ginoong Yesus. Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag abanaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga tako sa pagatubang kapag alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang iyong masimbahan nga nalapnag sa bugos na kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medifil, kasatanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabian. Bato na sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawong. Kaluuyi man kami nga yadri karon nagatambong agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen Ilos ng Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos ka nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisahan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Kaya lakas sa mga langit, pagdayaon ng imong ngalan. Umabot Sa amon ang imong ginharian, matumal ang pag-uod mo sa duta sinisang sa langit. Matagan mo kami niyan, sikang unang sa patawaran mo kami sa mga kasalanan. Sining ang pinapatawan namo ang mga nakasalat sa amin.
Pagpiliin mo kami, ipagbalog sa kanunay, inunuasun mo Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatay kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kagpalig-una kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manduluwas. Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo, yan gihapon sa iyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay ka mo sa pagidait. Peace. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takos ka magsulod ka sa akon pulian. Apagimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalat. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon magkarika
sang akon kalan. Ikaw kag ako may kinaiyan, may kinabuhay sa tagsa-tagsa. Pinasalit nga tinuga, ipahamon sa iyang grasya. Sa talikalan, sa pag-igugma, ang katawan, kinukong niya. Ikabuhi ang paghiliusa sa pagtukod sa iyang alwan. Ang aton Diyon kaginadman, ihalat naton sa may kaalwan. Ang aton Diyos, hingikanan, ipahambit naton sa tanan. Sa talikalan, sa pag-igugma, ang katawan, kinukong niya. Ikabuhi ang paghiliusa sa pagtukod sa iyang alwan. Palag magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Dios nga manamay, imo kami ginpaambit sa isa ka tinapay kag isa ka kalis. Itugot ka magkabuhi kami, nga nagayusa kay Kristo, ka magpangabudlay kami para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginapangayon namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palag maglingkod sa makadali para sa malipot nga pahibalo. Kita magasaulog na sa nga Miyerkules di Padres sa February 18. So gani sa mga mayara sa mga lukaydra o kung ng Ramos nga na bendisyonan sa nga nagligad nga Domingo de Ramos, so pwede ninyo mahatag sa kay Tag Grace agod na pagkasunugon kag amo pagagamiton nga ipalhit sa aton nga mga agtang. So ina pagadalaw naton sa aton parokya kay pagagamiton naton sa Miyerkules di Padres sa February 18. So ang tentative naton nga schedule diri sa aton nga barangay February 18 alas 9 sa aga dito sa Donato Pison Memorial School. Pero i-check pa namon kay base ang February 18 holiday na, so posibilidad wala sang klase. Mayari makita schedule diri sa atong chapel
sa February 18 alas 6 sa gabi. So, ang final schedule, i-announce natin sa ato masunod nga misa. Madam Boging salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sa Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat kamo sa pagidait, ka mga mangin asin kagapawa para sa inyo isikatawo. Nahalad ng santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Mayang gabi man, Father.